Dead on arrival sa ospital ang driver sa motorsiklo nga si John Paul Cabiason, 28 anyos, siyang naaksidente sa barangay Inagdangan, Sur, Sarga, Iloilo. Pasado alas 9 sa gabi, Nobyembre 8, siyang natabo ang disgrasya kung saliin si Cabiason ang papuli na tani pero pagabot sa lugar. Inyag bubunggo sa nagaparking na tricycle sa guwa sandalan. Nakaangkon sa kapirasan sa lawas, nakip na sa ulo ang biktima pero samtang halos hindi naman mapusla na motorsiklo sini bangod sa impact. Unfortunately sa place ng incident, ang ginadrive niya na motorcycle na Raider 150, accidentally nakabunggo isa sa tricycle na nakapark sa outer lane sa dalan. Nagpanugyan naman ang hepe mga ka-K5 nga kung nagamaneho sang motorsiklo, idikit Panginoon sa makahulog o kailimnon kag magsulog perme sang helmet kag maghinay-hinay lang sa pagpadalagan tungkol nga hilway na makaabot sa destinasyon. Balik na lang ikan sa Panuasang Saraga. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.